Ang Biblia nagahambal sa duwa kapag kari o kon pag-abot ni Kristo. Ang una amo ang iyang pagpalansang sa krus, paghatag sa aton sang kaluwasan, kag pagtubo sa aton gikan sa kasalanan. Ang ikadua ang umalabot niya nga pagbalik, ang pagkuha sa aton kag pagdala sa aton pakadto sa iya walay katapusan nga ginharian. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagbusisi sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginigi nadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson nga host. Kag sa siningation, ako nagapasalamat nga ang aton duwa ka mga resource persons nga ato na imbitar ari gid kag ako nakahibalo nga may ara gid sila i-cashier o kon ikabulig sa aton nga paghangop sa aton nga leksyon sa sini nga semana. Ang ako unay pakilala sa inyo wala sang iban kundi si Ma'am Emeline Joy Aliusa Maglana, originally halin sa South Cotabato, apang siya isa na sa aton mga professors diri sa School of Arts, Education, Sciences and Education. Kag subong nagapurso siya, nagapadayon siya sa iya nga doctoral program. Kag salamat nga ari siya subong because of this COVID. Kag iya ginbaton ang aton nga panawagan sa pagupod sining aton nga pagtuon. Ma'am Joy, mayong adlaw sa imo. Salamat Pastor sining nga higayon nga imo nga ginhatag or sa imo invitation kag nalipay ako nga ari kita subong diri kag makashare kita sang aton nga leksyon, and I'm very happy for your invitation. Thank Yes, ma'am. Salamat man sa imo nga pagbaton sa amon nga panghangkat sa pagupod sa aton nga leksyon. Ang ikaduha na kon nga ipakilala sa inyo mga kauturan, si Sir Ellis Gold Cuatres Sunico, originally from Batan, Aklan. Isa naman siya sa aton mga sinaligan diri sa Central Philippine Adventist College. Siya ang in charge sang system development sang aton nga college. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Nagapasalamat man ako sa sining kaiginan nga ginhatag nimo sa akon sa pag-imbitar sa akon sa ikaduha nga ikayon na dayon na gidman. Okay, Salamat, yes, Pastor. sir. Salamat, Sir Ellis Golden, Ma'am Emeline Joy. Salamat gid sa inyo nga pag-abot kag sa pagbulig, pagpatag sa aton nga leksyon. Ang Ginoo magapakamayo sa aton. Kapang sa hindi pa kita padayon sa aton nga pagtuon, ako na naitamyawon ining mga kauturan naton nga nagapadayon gid sa pagsuporta kag sa pangalipay sa pagtuon sa aton nga leksyon. Akon ginatamyaw dira si Brother and Sister Noli Arban sa Bacolod Central Church, si Sister Vicky Yaon nga originally from Bacolod Central Church ato na subong sa New Zealand, si Sister Hazel and Chippy Martinez dira sa Wala Best Hotel sa Rojas City, Engineer Rolly Sisipoy sa La Carlota, Brother Roger sang Duran is the church dira sa may Kansilayan, Murcia, Negros Occidental, si Mr. and Mrs. Luciano Juliegi Jr. sa Hinigaran, si Sister Jenda Baguna sang Candoni, Negros Occidental. Mga utod, hindi kita malipat, kita mabatian sa Hope Radio Southern Mindanao sa General Santos City. Gani akon ginatamyo ang aton mga Ilonggo nga mga kauturan dira sa South Cotabato nga diin si Ma'am Emeline Joy naghalin sa North Cotabato sa
Maguindanao sa Sultan Kudarat kag sa Sarangani province kag sa Davao provinces, of course sa Northern Mindanao man. Akon man ginapahibalo sa inyo nga ara gyapon kita sa Radyo Bandera kada alas 9 sang gabi tubtob alas 9:40 Biyernes mga kauturan. Kag sa radyo natin sa Hinubaan. Ang Dios magapakamayo sa aton. Yes, Ma'am Joy, Ma'am Sir Ellis Gold, ari na kita sa leksyon 12. A message worth sharing. Ang mensahe nga dapat ginaton ipalinton. Okay, kag i-share. Kapang sa hindi pa, ako na pangabay kamutanan ng kauturan sa pagduko sa aton mga ulo. Sa sinigid nga tiyon, Ginoo, kami nagapasalamat sa imo nga ikaw magagamit naman sa amon. Kabay pangang balan nga espiritu magadihon sa amon mga pangunahuna nga amon mahangpan ang buot nimo ipalinton sa amon sini nga simana sa amon eskwela sa Batika sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Akon pangabayon si Ma'am Emeline Joy sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang adon sadsaran nga teksto makita sa Bugna 14 versikulo 6 kag 7. Akon na inibasahon subong, niya nakita ko ang isa na naman kamanugtunda nga nagalupad sa tunga sa langit nga may maayong balita nga dayon nga ibantala sa mga nagapuyo sa duta sa tagsa kapungsod kag kabikahan kag hambal kag katawuhan. Kag nagsiling siya sa mabaskog nga tingog, kahadlukin ninyo ang Dios kag hatagi siya sing himaya kay nag-abot na ang takna sang iya paghukom kag simbaha siya nga naghimo sang langit kag duta sang dagat kag mga tuburan sang tubig. Amen. Salamat Ma'am Joy. Kanami sa aton sadsaran nga teksto nga makita naton sa Bugna 14 versikulo 6 kag 7. Sir Ellis Golden, Ma'am Joy, ang kamatayon ni Jesus para sa tanan. Okay. Kag ini nahimo nga mangin tulay kung sa Tagalog pa, taytayan o kon nagaangot sa tanan nga mga katawan sa bilog nga kalibutan sa lingwahe. In other words, we are speaking a common thing sa Christian world. Ang kamatayon ni Jesus, ang iyang pagkatawo, ang iyang pagpuyo sa kalibutan, ang iyang teachings, ang iyang life, ang iyang death and in resurrection. So, amo na ang common language naton nga tanan nga mga Kristiyanon throughout the world. Kundi man kita sa Japan, sa Korea, sa Australia, sa Africa, we have a common denominator. Ang kamatayon ni Jesus. Kag di nabalaan naton nga ini siyang nga common denominator is worth sharing. So amo na siya ang aton nga ipaalinton the good news about Christ's death. Yes, Ma'am Joy. Mayara man kay kadugang sining aton nga introduction. Ini nga mensahe, if you see in the Christian world, common gini siya nga theme. So daw amo na siyang unifying theme for Yes, everyone. Kay ang ginhatag magud sa Ginoo nga salvation, it's for everyone. So if whatever religion you have kung in the Christian world common gid ni siya. Yep. Christ death, Christ resurrection, na common gid na siya. So it just speaks nga para gid ni sa tanan. Gani. That's why it is worth sharing. Sir, may dugang ka sa sina nga punto. Ang akong diri pastor na nakuha sa ating leksyon sa introduction sa ating lesson about sa kaluwasan ni nga ginhimo ni Ginoong Hesus para sa aton kag ang ining mayong balita, ang the gospel. Ini nga mayong balita pastor, ini kaluwasan sa tatlo ka proseso. Ang kaluwasan sa penalidad sang sala, nason kaluwasan sa gahom sang sala. Sa gahom sang sala. Kag ang pinaka-climax dira pastor, ang kaluwasan nga kudulaon niya nagid ang presensya sang sala sa kalibutan. Yes. Kanami sir silang tatlo nimo ka mga punto. Ang pagluwas sa aton gikan sa sala, and then ang penalidad sa sala, and then ang total eradication of sin. Kanami sa imo mga punto kina unifying. Okay. Amo ang nagahiliusa sa aton. Ini ang kamatayon ni Jesus.
Diyos. So that's the message worth sharing, mga kauturan. Ari kita sa Sunday. Yes. Ang Sunday, the same thing. Ang Ginoo sa history of Christianity. Okay, not only Christianity but even the history of salvation. Halin gid sa panahon ni Adan, tubtob sa aton karon kapanahonan. Ang Ginoo naghatag gid sang warning before nga maghatag siya sa mga penalidad o kon mga kabudlayan sa iyang mga katawan. Hindi nga siya naghatag before He allows. Okay. Sa hindi pinyatugutan ang destruction sa Jerusalem, ang flood, ang kagutom sa mga Israelinon before sila ginhimo nga slaves, ara na si Joseph ginpadala, and then sa New Testament ginpadala si John the Baptist, karon ginpadala ining mensahe sang bugna, the last word. Nga mo ni ang sentro sa aton nga pagtuon karon. Sir, ano ni ang aton diri sa ginahambal ni Pedro sa ikaduhang Pedro 1:12 nga word, remember, ano na sir ang imo da matugda sina? Sa akon diri nga pagkahangop diri pastor no, nga ang mensahe sa Ginoo hindi lang warning kundi ginapreparar niya, may katuyuan siya. Nga ipreparar niya ang iya mga katawan sa palaaboton. Kag diri si Pedro balik-balik gid. Nga bisan pa nga hambal niya nga nakabalon na kamo sini. Ginasulit-sulit niya gid ang pahanumdom agod niya masigurado gid nga ma-plaster kita sa insakto sa akin niya palabot. Yeah, and that's it. Hindi ko malipatan ako na sir. Nga pirmi lang niya ginay mo. Boy, bakal to asin. Wala pa ko kagwa sa kay boy akon nga lang. Gamay pa ko. Makagwa ko, way pa ko kagwa sa pertahan namon. Boy, ano tong baklon mo? Pila ang baklon mo? Ato na ko layo na sa unahan masinggit pa. Boy, anong baklon mo? Kung isa katalaka man, pero at least ang punto dira nga hindi mo gin malipatan because it has been reminded to you several times. So, amo na ang punto. Nga hindi kita mataka. So, one of the points here, nga target sa ni Pedro, mga kauturan, nga hindi kita magkataka. Even though we have spoken, we have shared the same message, hindi kita magkataka to share the same message over and again the next day, the following day. Yes, ma'am. Ano ni ang present truth nga ginahambal sa aton nga leksyon? Nga hindi kita magkataka sa pag-share adlaw-adlaw. Sa 2 Peter 1:16-21. Makita naton dira at the beginning of the text nga ginhambal gid ni Peter nga this truth is about the power and the coming of the Lord. Okay. Kaysa una the Gospels are telling us about His death, His resurrection. Pero ang subong naman nga ginasiling ni Peter, tapos naman to natabo ang kamatayon niya ni Jesus. So now it's looking forward kay magpakita gid si Jesus. I mean, si Hesus Kristo, one of these days He will come in power gid. Makita na gid naton ang iya nga power and He's coming. And amo nang ginasiling ni Peter nga we have to be ready, no, for that day. Ginahambala niya gid na. And on the other hand, si Peter naghambal gid siya nga I'm just not telling any story. Kay first hand siya nakakita. Kanamit siya nga punto. First hand gid siya kay nagsiling gani siya nga I'm not just telling a fable. Hindi na fable lang akong ginahambal. Hindi siya hindi na hinuhimo tumo. Pero he is sure of the message and that one day in power gid ang pag-abot sa Ginoo diri kay ang aton leksyon, di ba? Nami kay ang pagka-plaster di sa leksyon naton nga if we read it dumakita ako gid nga one of these days pagbalik gid ni during the second coming may ara gid ta makita ang dako gid na nga event, di ba? Power gid ipakita na gid sa Ginoo ang iya nga power. Ma'am, kanami sa imong nga punto kag ako na dugang-dugangan gamay nga si Pedro sang pagbalik sang pag-una nga kari ni Kristo diri ang mga katawhan lang didto sa may Jerusalem kag sa sina nga area sang Juda kag Samaria ang nakakita sa iya. Pero subong niya si Pedro naghambal sa aton nga when he comes all eyes can see him. So hindi lang ya a portion of the world nga ina specific nga favored nation but ang tanan makakita. So that's why he keeps on reminding us nga aton ni dumdumon because we want you not to miss that opportunity when he comes. Yes, sir, may kadugang ikaw, sir. So diri man pastor no gin pa atag diri sa ang ato nya leksyon man no sa akon nya pagkatindi nga ang ining present nga truth
Abi naton may bag-ong balita sa Subo. Gani ho. Pero gali ang ini amo gihapon ang Amo balita gihapon. sang kaluwasan. Kaya ang ini nga ang kaluwasan, pastor, halin sa tanan-tanan niya Yeah. tribo, tanan-tanan niya henerasyon. Present, it's never outdated. Dated. Ang ano. Kanami sinasel. Sang imo nga word nga present is never outdated. Kaya hope nga mga kautoran kamay pangato na maintindihan nga kung ano subong hindi ina maliwat, it is just the same message as tagid sa katapusan, as tagid sa pagbalik sang Ginoo. Okay, sa aton nga Monday nga leksyon, Revelation in time focus. Yes, Ma'am Joy, ano ni ang focus sang Revelation in time? Yeah, end time. I think this is the message gid nga aton nga ginahukuptan karon no, kay end time ang focus gid sang Revelation, it's the end time. Kay karon masiling ta it's the end of the world, ang iban wala kabalo kung ano nang picture sa end of the world. Ano ang focus dira sang ano gid ang focus sang end time? So the focus of the end time is really the coming of the Lord. Amen. Okay, in Revelation no, in Revelation 1:7, Yes. He is coming in clouds and every eye shall see him. Amo tong siling mo kay na pastor, every eye shall see him. So ang focus ginaton dara, even Revelation 1:7, ano pa na dara 1:15, nagalantaw nga there is a very big event, like ang iya metaphor dara harvest. Yeah, Oo, harvest, it's always harvest no. So ang harvest wala man ko nagtubo abi sa inang place nga inang Basakan. Oo, nga inang, Talamnan. but I have heard stories nga kung harvest time na gani daw excited ang mga tao. Everybody Excited sila. And then we heard stories nga kung harvest time na gani daw tanan nga dira nga lugar nga they are looking forward to that one kag they are converging on the field kay ang iban may nagluto. Yeah. Sa unang May baligya Oo, gamay. may baligya. Sa una pa nga panahon ano na gani nang aton makitaan sa aton mga pictures nga gitara. Gitara. It's a joyful time, celebration gid siya. Celebration. So amo na siya nga ang pagpicture sa Revelation, although makita naton nga may mga daw kalahadlukan no, because it's the judgment is there, pero it's actually a very happy time kay it's a defeat already of the enemy. Yes, and that's correct. Before ako nihatag kay Sir Ellis, mga kautanan, Ellis Cole, may punto din man nga ako nakita man sa aton nga Monday election. Nga ang focus sang Revelation o kung sagbog na is actually the second coming of Christ. Amo gina siya ang meat gid, ang unod sang iya nga. Do may ara pa gid nga worship, because sa last portion sang Revelation it's about worship na. Okay, but the early part of the book of Revelation is telling us about the second coming. So, kay naginhambal mo ang pagbalik ni Kristo, kamo ang pag-eradicate ng sang sala. And this is it. Nga ang sala, iyan ang dulaon. Kag, ang isa pa ka punto, nga harvest na. Pauli na ta. Yes, sir. Ang madugang ko lang guro dira pastor no, nga ang iya ni nga ang focus ni gani nang hambal niya na nga ang pagkarinig ni sa second kay gaynan kagang na hambal diri sa aton election is magakari siya sing madali. Quickly. Sing madali. Hindi na magdugay. Dali. Madali. Gamay pa ko pastor, amo na naa siya. Even at the door. Ara lagi sa gawang. Sa gawang. Pero kung kisa ano ay hanap niyo pagkitindi, mahambal lang iba niya tao ko. Wait, magyapon. Kay Pero daw nakatuway ka nagligay ang inyo madali. sang lolo ko pa na sa una nga istorya. Okay. Pero sa aton pastor nga na sa akon na saksyan, sa akon ni nga pangidaron na adamo sa akon nga mga kilala, mga barkada mo pa kung isa, amigo mo, kabahay sa impo ni Malay, way kagahandong pastor mo. Pagkadason niya adlaw, way na siya. Wala na sila. And that's correct. So kung kisa, hindi lang nga ang pagkarinig ni Jesus ang madali, kundi ang aton niya kabuhi Madali lang. pastor. Kung sa Cebuano pa daw gapnod lang, daw aso lang sa Ilonggo ang kabuhi. And then, ang isa pa gid sir nga ako nakita man, natalupang dan akon sa aton nga leksyon, nga ang word madali, okay, nga sa iyang pagbalik, dali lang gid siya. Hindi siya magdugay. Hindi pa gani siya magtapak sa duta. So, mabalik lang dayon siya. Okay, and another implication of the word madali, na amo tong inhambal mo kay na.
Nga we have to be ready because ang kabuhi ta madali lang. So ining short naton kabuhi, let's make ourselves ready. Okay, so amo nang natawag nga Jesus is coming. Are you ready? Are you ready? Jesus is coming. Okay. Now sa aton nga Tuesday nga leksyon. Revelation in time message. Ano ni sir ang in time message sang Revelation? Okay na ang focus is the second coming. Okay. May ara gid yang do medyo dalom gid aside from the second coming. Ano ni ang core gid sang in time. So, amo to siya pastor no na mention ka gina ni Ma'am Joy nga ang pagkarinig ni Jesus picture nga siya may dala nga garab. So ang picture dira ang ipakita sa aton sa Revelation is ang pag-ani nga picture. So nagakahulugan sa nagakahulugan man sang judgment. May palabotan. So kuhaon niya ang iya nga mga tinawo, mga inanak kag ang katong mga wala nagsunod sa iya. Maghahatag siya sa paghukom. Pero ang ini nga paghukom pastor hindi ni siya negatibo. Kaya nga ini nga panahon na ang pag-i-vindicate na siya sa ilong ko pastor ang pagabalusan. Pagabalusan niya na ang mga nagsunod sa iya. Yeah, so tagaan niya na reward. Okay. Tagaan niya na sing padya. Kag balusan niya na ang nagasunod sa iya. Kag iyang dumtan ang wala nagasunod sa iya. This is the time yet. Ma'am Joy, Yeah. In Tuesday ara gidara gin mention gidara ang message sa last days. Ang message is fear God. Revelation 14. Daw pila na kabilog dara ang command. Fear God, give glory to Him, and worship. Okay, amo lagi to na maara na ang judgment, the hour of judgment is come. So fear God, though makita naton ano gining fear God, ano man ning give glory kag ano ning worship kay ang worship is the issue na in the end time issue gini siya kung sino ang imo gina-worship sino ang imo gina-worship. Pero kung fear God, that means ang fear man abi ka negative para sa aton na ang fear, pero it's a positive thing kay it refers to respect. Respect. Amo nang gawon ko na amo man ang sa Proverbs, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. The same thing. Yes, ma'am, go ahead. So fear is respecting God and respecting in a sense nga siya man abi ang creator naton. Kay kung siya ang creator, 'di ba kung hara ka sa presence sa isa ka tawo nga amo naghatag tanan. Oo, naghatag tanan daw. 'Di ba ang imo nga panggiho, ang imo nga pang the way you live siguro, the way you inabalang maskin magpungko ka daw ara ka sa presence sa isa. Pinahimutan kung si Juan ba. Hindi ka mahimutan. Pero amo nang sili nga fear God kay we have to give reverence to God. Tapos ang give glory naman ni naka ano gini sa akon nga panghuna-una, what's give glory? Yes, ma'am. Gali kay ara sa Bible when you give glory how we live, how we live. So in the way we eat, the way we dress, the way tanan ba? So giving glory. So though nakapanghuna-huna gid sa akon nga karon nga panahon is the end time, this is the message that God is giving us na we have to give glory to Him, we have to fear Him, and of course worship na ginapaabot ginato ni nga ini nga issue in the last days. Do dako gini nga issue kay we have to really worship the true one. Kay ang counterfeit kung counterfeit hindi naton mabalaan nga counterfeit gali na siya kay piki gali na kung piki may ara dara mga signs nga piki siya pero kung wala ta nagbantay wala ta nagtuon sang tuod. Yep, and that's correct. Hindi naton mabalaan ang piki. Kani man na sa gold may piki nga gold, may pure nga gold. Kung wala ka knowledge ano ka gid niya. Way kay dia pastor ano ang pure. Oo. Na. Tiya mo man na ang kaluwasan naton, ang kamaturan. We need to learn, we need to know, we have to study our Bible for us to be able to determine what is fake and what is real. Okay. Mga utod ang atong ginatunan, ang ang bugna 14, halin sa 6, tubtob padayon sa 20, ang tatlo ka mensahe. Ang ginmensionar ni Ma'am
Joy, First. ang first message nga fear God and give glory to Him, worship Him, okay? That made the heavens and the earth, and that's it. So kanami isang explikasyon ni Ma'am Joy nga ang fear amo ang atong pagrespeto and give glory the way we conduct ourselves karon nga daw hindi bala naton pakahuyan kag aton ginakabuhi ang mensahe. Kag of course, ang aton nga pagsimba because one day, ang determining factor naton kung diin kita is ang pagsimba. Either sa mapintas o kung sa matuod nga Diyos nga among nagtuga sa langit kagduta. Sir, iles may amiara pa kay dugang sining aton nga Tuesday nga election. Dili pastor no nga sa na mention nato ni ma'am nga fear. Adloki ang Ginoo. Sa una pastor sang gamay pa ko. Lain na nga kung sini nga hangop sang kahadlok pastor. Padlock. I don't know kung sino ang balasulon sina pero hindi na ako mamasol kung sino pang balasulon. Pero amo na siya pastor ako pagkitindi sang una nga kahadlok kung kisa gasunod na lang kita, gasunod na lang ako kay dahil sa hadlok. Sa tutuod nga Kulba hadlok nga may impyerno. Kainit kayo. Kaya mo nang aras sa mga kabataan. Kag sa iban pagit nga wala kay ko hangopi. Yes, go ahead. Pero ang ini nga kahadlok dire pastor ya, amo tong kahadlok nga nahang panubala nga siya ang ato niya Ginoo naghimo sang tanan sa aton. Yep. Siya nagtuga sa aton, naghatag sa aton niya kabuhi. Kag sang nahulog kita sa pagpakasala pastor. Siya kita na naghimo sang tanan. Oy kikita dire. Siya ang naghimo sang paagi kag ang ina gihatag siya sang minsang kaluwasan nagkari si Ginoong Hesus para maluwas kita. Dason ang ato niya pag-responder sa sinakaluwasan ginasigi niya pagkita nga gina-remind idiyahan niya kita nga maka-responder kita sang insakto. So kung naintindihan ta guro ang iya ginhimo sa aton tanan ang ato niya paghangop sang kahadlok mga pastor mangin positive. Yeah. Mangin positive ang ato niya. Yeah. Sir, kanami sinay mga punto nga damo sa mga katawan ang ilang kahadlok nga nagakurog sila. Kag nahadlokan sila nga masunog sila sa impyerno, hindi sila maluwas. May ilustrasyon ko sini sir, may isa ko kamigo nga bata sang pulis. Okay, kag ang iya pulis ang iya tatay bagsik kitya nga pulis ya. Oo. Na kag dako ranggo. Kag ang halos ang iya nga mga tao kay siya ang chief of police mo. Ang mga tao da sa iya, nga mga pulis gatahod sa iya. Di namangkot ko sa iya. Silang kumigo, ang tatay mo pulis, chief of police pa. Ang tanan nagasaludar sa iya. Huwag ka na mahadlok sa iya. Oo. Kaya ang tanan nahadlok sa iya, kada mag-agi sila, ara na sir, ara na. Oo. Di kamuya susulod sang balay. Oo. Sila nga, nahadlok kami, hindi kami maghimo sa malain, pero wala kami nahadlok sa iyang pagka-person. Kay ti tatay namon siya. Kag wala lang kamo kabalo, he is very loving and caring. Na, tiyan mo na ang Ginoo. We have to respect him as a person, but in reality, God is loving and caring. Ti siling niya, ang amon lang ginahimo, nga mahimo kami sang husto. Kay kung hindi kami maghimo sa husto, disrespect na sa amon nga tatay nga being chief of police sa Siningabano. Yes, sa Wednesday naton understanding God's message more fully. Ano ni Ma'am Joy ang imong din? Daw nalakpitan naman nato nino. More fully, in other words, how do we understand ini nga message? Ini message of fear God, give glory. Yes. Isa-isa gini diri sa lesson sa Wednesday. Kay nagsiling there, fear God has to do with how we think. Yep. Amo na how we think. Tama itong imong illustration kay na pastor about the father. Kay kung ang isa ka tao naghuna-huna nga may ara siya father nga respetado. Di ba? Kita nga mga anak hindi ko nihimuon kay mahuyan ni siya. So amo man ang nagadala sa aton kung atong huna-hunaon nga we are representing our father. Yeah. We are representing a name. Kung ga-representa sang isa ka pangalan nga ginarespeto, ang aton nga pangginawi nakaano ba may ara gid nga nakaayon sa kung ano man nga pagrespeto ang ginahatag sina sa father. So it's kung nahangpan nato na amo nang siling mo sa kainan no Sir Ellis nga kung nahangpan nato ng fear
daw kanami lang isunod kay we know that our God is it's our Father, but He is a loving Father. Kag ang fear God, ang sunod naman ang give glory, amon tong siling kaina nga it has something to do with the way we live, Yep. aton pag ginawi. Kay si Solomon nagsiling manggani dar sa Ecclesiastes, siling ado among ginaang iya nga ginbalik niya naman fear God. Keep His commandments. Yeah. He concluded it nga sa iya nga pagkadato, sa iya nga pagkamaalam. Siguro may time gito pa so hindi man siya maalam kay nga ang Nasobraan. nakasilingin ko nga if he was wise he would not have done those things, no? Pero in the end manggid gali he Yeah. has shown to the world nga he is very wise kay siling niya nga ang conclusion lang magali sa atong pagpanginabuhi diri sa kalibutan is nothing, vanity gid man gahuna-una ta nga may ara ta mo sini kinahanglan may ara ko car, kinahanglan may ara ko duta, kinahanglan may di ba ning mga things like this, it's natural. Yeah. There's nothing wrong siguro nga kung may ikasarang ka wala gid na, there's nothing wrong, but all of these things are vanity. Kung wala ta sininga message or wala ta sininga fear. Everything is vanity, mga kauturan. Hindi sala ang magbalay man. Hindi sala ang may kwarta ka sa bangko. Hindi masala ang may sakyanan ka. Pero gamiton sa husto. Kay if hindi nimo na gamiton sa husto, parehas ang paggamit ni Solomon. Okay, ti masiling gid siya nga vanity. Gid kin experience niya mo. Pero ang punto dira nga kun aton gamiton sa may kahadlok sa Ginoo. Amo tong akon nga ilustrasyon sa bata nga siling sa akon nya amigo basta hindi lang kami maghimo sang malain ara gid ya ang among tatay mapalangga gid sa amon kag magdepende gid sa amon. Yes sir, ano pa imong mandugang sir? Ang ako naman diri pastor no nga daw personal nga application sa sini nga Wednesday nga lesson no nga understanding God's message more fully. Amo tong sa humble ko gina sa sa introduction naman pastor nga ang tatlo ka stages ang pagluwas sa aton sa sala sa Ginoo. Hindi lang aging luwas kita sa penalidad. Yep. Pagkatapos sa luwas sa penalidad, pag gusto ka na. Kundi ay kaduha nga stage pastor is luwason kita sa Ginoo sa gahom sang sala sa aton nga unod. Wala na dominion ang sala sa aton. So wala na sang ano. So amo ni siya diri pastor, pero hindi ta na mahimo pastor. Ang ikaduha, so hindi gihapon siya nga gahom, kundi nga magpaidalom kita gihapon kita siya nga gahom. So sa sinangapagi amo na ang aton niya pagkabuhi by faith and by His righteousness every day nga magtugyan kita sa aton niya kagalingon. Kay kung hindi kita magpanugyan, hindi mo kita kahimo sa pagsunod sa iya pastor. Yep. So amo na nga adlaw-adlaw gid we have to live by faith. Yeah. We have to live by faith. Yes. His righteousness. Okay. Wala na kita panahon, no? Ari na kita sa aton nga last nga punto, God's final appeal. And this is about the second angel's message. Yes, Ma'am Joy. Anong imo na talupangdan diri? Ang iya nga appeal manggod diri nga come out. Yep. Gwa na Gwa na kamo. Diin tahalin magwa. Okay. The world is a sinful world, but God is putting in, di ba? Daw iya ginaplastar nga we have a place in this world even if it is a sinful world. We have a place in this world. Kay ginaplastar ko sa inyo nga if you can only follow me, okay, if you will only follow me and do what I want to do. Kay in the last days may mga issue dira nga ang issue dira kinahanglan tun-an ta gini daw ara gini sa aton burden, no? Nga tun-an ta gini because Satan is giving counterfeits. So kung we have God, he has also the beast, di ba? Daw amo na ba? And the Bible is very clear on this one. Yep. Tapos the Sabbath, which is God telling us to worship, gintagaan man sang counterfeit. Yeah. Nga ano na, tapos ibutang sa kabudlayan ang mga nagasimba sang matuod. So amo na ginsiling sa ang message ng God's final appeal is magtuon na gid kita karon para makalingkawas kita sa sa sina nga sitwasyon, sa kadudulman, di ba? Amen. Yes, sir. Iles. Ako naman diri nga nakuha pastor no nga punto is ang hambal diri sa Ginoo sa aton is guwa ka sa Babylonia. Kay nga may rason siya mga pastor kay hambal niya diri ho. Babylon is fallen. So mapukan siya. Mapukan. So amo nang iya nga hamba sa mga katawan niya. Guwa ka dira. Ay sigurado nga mapukan ina. Kaya ini nga Babylonia pastor nagrepresenta sa atong leksyon ini nga sayop nga reliyon, sayop nga sistema sa kaluwasan. Yep. So
bisan ano po na kahimo dira, magsulod ka dira sa sayop nga sistema, mapukan gina sa uli pag-abot ni Ginoong Yep. Hesus. So amo nang iya nga ano sa aton nga guwa ka mo Guwa dira ka sa sayop nga sistema. Kaya hindi madugay mapukan na ina. Mapukan siya. And amo na ang kanami sang Ginoo sir. Nga bisan doon kung sa ilong pa daw muha siya do sige lang sulit-sulit but it is for our good. Mga utod way nagit kita sang panahon. I hope nga inyo na talupangdan ang mga punto nga amo na share sa inyo. Okay, sa hindi pa akod pangabayan si Ma'am Joy sa yang last word, ma'am. Yeah, sige lang ta hambal nga, sige, come out of Babylon, and the message is fear God, give glory. Pero ang promise sa Ginoo ara dira kay nagsiling siya dira sa Revelation 14:12, here is the patience of the saints. Yes, So kanami. ginapaabot ko gina nga panahon nga when he comes daw welcome home. Yeah. Welcome home my children. Dali na kamo diri. So it's an event that we have to look forward to. Yep. And it is worth sharing. The message of that is worth sharing. Yes, sir. Ilis Gold. So wala nagiguro kayo pastor ako sang may madugang no nga kundi nga ang ano sa aton lesson subong nga kita nga nakabalo ang aton nga lesson nga is worth sharing. Yep. So kita nga nakabalo dapat i-share ta na. I-share ta. I-share ta na. Ang Yes. naguro madugang ko. Yes, mga utod aton dumdumon nga ang pulong sang Ginoo hindi lamang sa aton nga paghambal kundi sa aton man pagkabuhi amo tong aton nakita kay na nga how we live and how we conduct ourselves isa sa mga importante nga mga mensahe nga aton dapat ipalinton. Ano lang man ang mga pulong kun imo nga kabuhi wala man gyapon nagaliwat. Let's share our lives and then wait for His second coming. Ang Diyos magapakamayo sa aton. Akon pangabayon si Sir Ellis Gold sa pagduko sa aton mga ulo. Magapangamoyo kita. O Diyos naman yung may gugmaon, amon yung manluluwas. Nagapasalamat kami, Amay, sa imong ginhatag sa amon na kaluwasan pinagi sa kay Ginoong Hesus. Kagini nga kaluwasan, Amay, nagaluwas sa amon sa pinalidad sang sala, ang patod niya kamatayon. Kagamuman ang nagaluwas sa amon sa gahom sang sala, nga kami mangin masinulundon. Yang Diyos nun niya pagkabuhi, mangin nyara sa amon sa amang taga-adlaw. Kag hindi lamang o Diyos nga gahom, ang kaluwasan sa gahom sang sala, kundi ikaw nag-aaman sa amon. Sang lugar nga sa diin wala na gid sang sala, wala na sang kasakit. Gani Amay buli kami sa paghimo sa nagkakaigong nga pagpili nga kami magpaidalom sa imo kag magsunod sa imo agud kami magkakalipay nagapaabot sa imo amo tayong ginapangayo pinagi sa ngalan ni Hesus. Amen.